kong sambisyon ng gasilak saan nga ba no? Pangalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mangin panabang nato ng ngalan sang Ginoo. Nalang sang lain. Ang Ginoo mangin yara sa inyo. Mangin yara man. Mga moyo kita, nagapangabay kami si Maginaso Kristo nga pamingaimo o lipon nga nagasulod sa sininga puluyan. Kabay magasulod katapusan nga kalipay, balaan nga kabungganaan, mabungahon nga kaluoy, wala katapusan nga kaing lawas, hindi pagitugot nga ang malain nga Espiritu, magpalapit sa sininga duog. Tugot yung mga anghel sa pagidait magluntad, kagamtanan nga kaakig mapahimatok, mapahilayo, palambuang imungalan sa amon o Ginoo, kagpakabalaan na ang hamon paghambalanay, pakabalakabos na pagpangamuyo, nga kaupad sa ngamay, kagsanganak, kagsambalan nga Espiritu, niyan kagsawalay katugtuban. Mga moyo kita, kang magapangabay sa atong Ginoo Hesus Kristo, nga sa kabulan ibindisyon ang ininga puluyan, kag ang tanan nga nagapuyo diri, kag iyatag iya anghel sa pagbantay kag sa pagpangapin sa ila, agad matalopang danila makatilinhaga nga butang siya kasubuan, kabayakuhaon masuayon nga gahom, agad magpabilin sila sa maing lawas sa sininga puluyan, nga kaupod sa ngamay kag sang Anak kag sang balan nga Espiritu, nga nagakabuhi ka nagahari, kaimaw mo kagkambalan nga Espiritu, niyan kagsawalay katubtuban. Mga moyo kita, maluloyon pamatiyo ginobalaan nga Amay, makagagahom kagwalasing katubtuban nga Diyos, ipadalang yobalan nga anghel alin sa langit, sa pagbantay, pagamlig, pagduaw ka sa pagpangapin sa tanan nga nagapuyo diri sa sininga puloyan. Aman diyan ginapangamoyo, pagi kay Hesus Kristo nga amon Ginoo. Makagagahom nga Amay, ginosang langit kagsang duta, nagatuad kami nga nakasala, batok sa imo, sa hunahuna, sa pulong kagsa buhat. Kaluoy kami o Diyos, suno sa dako nga kaluoy, dula makasaypanan kagtiloy kami kang amon mga sala, tungod nagidlang kay Hesus Kristo nga amon Ginoo. Ang makagagahom kag ang maluloyon nga Ginoo, magahatag sa imo pagpatawad, Lula Petronila, ni Mamay Lim, kag sa pagtubos kang tanan mo nga sala, matuod nga may paghinursol, pagbag-os ang kabuhi, kag kang bugay kang kabubot-on kang ibalaan nga Espiritu. Sa ngalan sa Amay,
dagsang anak, dagsang balaan nga espiritu,